Bacolod City Engineers Office nagpasalig ideyahan ang ginareklamo nga taytay sa Barangay Visa Alegre samtang wala pa sang pondo halin sa national government. Mga residente liwat nga ginakahangawaan ang pagtaas ang tubig tugas ang mamunog nga pag-ulan. Yaring balita nga itong gintutukan. Matapos ang mamunog nga ulan kahapon sa bahin sa Barangay Vista Alegre, makita sa ining video ang hindi na makita nga taytay kag nangin kaanginas ang isa ka overflow ang lugar. Sa kilid sini, ang mabalay nga apektado man sa pagragasas ng tubig nga kung magsige-sige, panigurado mga marusdak na lang. Una na ang gindangob sa mga residente sa GMA Regional TV 1 Western Visayas ang taytay. Sa amon pagpakigangot sa Bacolod City Engineers Office, nagpasalig ang opisina nga padulungan ang lugar. Sunod sa in charge sa proyekto, may natalana na nga ipahamta nga taytay sa lugar. Nahitso naman ang program of works apang na-delay lang ang pondo bangod sa pandemya. The cost of it is 15 million. Tagaan pag isang 15 million for its reconstruction, reinstallation sina nga mga bridge. Aminado ang opisina nga delikadong sitwasyon sa lugar. Ang ginbutang nga tukod nga kawayan, hindi man masaligan. Hindi mo mabalaan may mag-swell naman ang suba. Base kung maigo sila. Samtang ginahulat ang budget para sa pagpakayo sa taytay, tambakan na lang anay isang bato ang natipag na porsyon. Nagpasalig man ang City Engineers Office nga aksyonan ang problema. Samtang mahimo sa gihapon maagyan sa mga motorsiklong taytay apang ginadumilian ang mga salakyan. Mga kapuso sa inyo nga problema, reklamo kag issue, iba 1 Western Visayas mo. Ibadangat pagi sa 1 Western Visayas hotline 0921-8267-723 o kung magtawag sa numero 329-2110 kag 434-6528. Pwede man magbilin sa mensahe sa 1 Western Visayas Facebook page. Upon, Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.